Aksyon Boy and mga ka-aksyon, happy Monday! Yes, happy Monday. Bisan daw kadamo balita subong nga daw ay na ano ning mga balita tanga. Tay na rusdak. Oh, gani man no. Tapos kagabi may minor de edad na Minor de ginlothang edad, dito ya sa ginpatay. barangay 35. Duga nga pa sa it's nga tip of the iceberg lang kuno ang kwan. Pagsaka COVID. sa COVID-19 cases ay man. Sige lang. Ang DOH nga daan daw kahalin pa na sa liga do puro lang pamahog la. Nakakabahala, sila, Aksyon dapat Boy. ikakabahala. Te, anong naghihimo nyo da? Sige. Anyway, good morning na mga ka-aksyon sa mga nag-monitor dira sa Facebook. Maayong agagid sa inyo tanan, dali lang. Sa kay Alex Fuentes, of course, good morning. Dali kay plastar ko nila na nga kung diri nga kuano. Okay. Alex Fuentes kay Diding Alojamiento sa kay Vicente Semeliano, good morning mandira sa imo. Sa kay Ihada ko Carol Montoya, Erwin Dicatoria Gonzalez, Panga R.R. Reginio, watching from livestock area sang Payao Public Market. Karon nga adlaw Payao Martes, Lunes tinda okay. Sakay Maria Luisa Luing Melos, happy Monday mandira sa imo Luing. Kag kay Rhea May Salboda Ladyo, good morning man. Kag Atia Kim Iriman, Dennis Richard Tibor Roma, kay Chona Cordero, live from Puroksam Village. Leo Socamo, kay Ma'am Vanessa Mayo, good morning dira kay Dr. Matt Mayo. Remia Garcia, Maayong Agaman. Virginia Ortizo, check attendance lang from La Carlota. Kay Nenita Ramirez Tumimbang, kay Aida Alunan, kag kay Dennis Tribunalo. Tamnyaw niya lang iaupod sa obra sa Murcia, no? Sa kay Marlene Artieda, watching from Marlene's native. Ano ang native ng yaman? Kasi native coffee or basta mga native tanan nga baligya, native nga manok. Oo, kung tanan nga mga native O kung ang baligya mga native. Pwede Pwede man. man, di ba? Action Boy, excited ko bala subong adlaw. Nga man. Balo ka nga Kay subong ma-start ang aton nga Supniversary. August 2. Supniversary. So later, I think ang first nga gabot is hotline, ang schedule. Hotline? Ato. To hotline. Correct? Oo. So karon sa hotline, sinoyhan ang first winner nato, no? Sang Advance 500 na, no? 500 man lang. pesos. Oo. Simple lang, no? Hindi ba lang ang nag-submit sila sa ilang mga ngalan, edad, address, kag ano pa itong ginapangayo? Tuman, basta daw... Ato. Ha? Ano yun? Buksan mo gid ya. Ay, naka-con Good pa, luck, naka-staple tape pa. yun, Naka-scotch tape. Oo. Ato ho. Oo, gani. Oo. Go na sa tindog. Ang wala to, bali tapos ng submission sa entries. I think tapos na kati ma-start na tas ang ano mong Oo, start na tas ang Aksyon Radyo Bacolod, di butang ni mo abe. I-text ni mo Aksyon Radyo Bacolod, programa, di mo nabatian ang promo. Tapos ang ngalan, edad, address, kag contact number. Amo na siya. So may 500 pesos karon, no? Ang magabutan karon, may 500 pesos. Amo na nakasimple, wala na sang mga proof of purchase, wala na sang mga ticket ngay padala nga i-raffle, pero ari na din sa subong, no? Kay i-raffle na din ang mga ngalan ya sa mga nag-submit, no? So good luck sa mga nag-submit dire. Hindi kaangot sa 52nd anniversary sang Aksyon Radio Bacolod. Okay? Dra naman kay Sumer Tagaraw, good morning mga watching from Barangay Santol, Binalbagan. Lito Dayap, kag kay Suset Alunan. Ay, nalatawan kong iman. Efraim Arus, good morning. Kay Iron Karambunaya Senior. Kay nanay niya man kuno mutet. Good morning. Zamil Latifa.
Watching from Mansi. Mansilingan. Mansilingan. Ah. Pero Miles. sa paano ko, pahans. Pahans, oo. Watching from pahans. Kung mga mandalagan, manda. Oo. Kung bata. Bat. Ba. Panubuon pag hindi. Bat. Kay Ayan ni Hirutse, watching from Barangay 3, Wayang, Himamaylan City. Somer Tagaraw from, ganda ng labasa ako na. Kay Mini Kawit tayo from Kaduaan, Cadiz City. Kay Angelito Patricio, good morning mandara sa imo. So, sige, standby na kita sa aton nga mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:10, detalye na sang mga balita lokal. Patay ang isa ka minor de edad matapos ginluthang sang riding in tandem sang kagabi sa Cameroli Avenue, Barangay 35, siyudad sang Bacolod. Sunod nga Police Station 1 Commander Police Major Romel Sarona, ang biktima ng edad sang 17 anyos. Dugang pa ni Sarona, ang biktimang masami imbulbado sa kaso sang kinawatay, apang wala papasakan sang kaso bangod nga menor de edad. Ang biktima nag-standby sa kilid sandalan sa ginpalapitan kagintiro sang duha ka mga persona. Na kaangkon sang pila sa ulo kag diog ang biktima kay dala pa sa ospital apang napatay. Nagpalagyo naman ang mga suspetsado matapos mahimo ang krimen. Narusdak ang taytay nga nagakonekta sa syudad sang Bago kag La Carlota sa Taytay Bagong Bayan sa Barangay Don Jorge El Araneta, syudad sang Bago, las 4 ang takna kahapon sang hapon. Suno kay Brother Christopher Tropa, bago pagid lamang sila naglabay sa taytay kag wala sila maglaom, nga hindi ni pwede maagyan sang dalagko nga salakyan. Dugang pa ni Tropa, ginsunod lamang nilang tricycle kag ginaligar nga wala man sa signages sa lugar nga nagapandam sa masalakyan nga naglabay. Narusdak ang taytay nga himo sa metal kag nahulog ang 3 ka mga pribado nga salakyan. Suno kay Tropa, 6 ka mga persona ang sakay sa crosswind, isa lamang sa Hyundai Accent kag 6 man sa pick-up. Gas-gas kag pila sa naangkol sa masakay nga sa 3 ka mga salakyan. Pagpahayag ni Tropa, magadulong lang kuntani sila sa magamit sa ila simbahan. Samtang nakarecord sang dugang 493 ka bagong kaso sa COVID-19 ang Western Visayas kag nidala sa kabilugan nga 85,169. Pinakamadamo nga kaso ang sa probinsya sa Iloilo nga may 168. Ang siyudad sa Iloilo ang may 67 ka bagong kaso, 57 sa siyudad sa Bacolod, 53 sa probinsya sa Negros Occidental, 52 sa probinsya sa Antique, 42 sa probinsya sa Aklan kag 41 sa probinsya sa Capiz. Ang Guimaras ang may 5 lamang kabago nga kaso sa COVID-19. Sa karon ng Western Visayas may 10,641 kaaktibo nga kaso sa COVID-19. Balik sa prisuhan ang ginaligar kawatan matapos nadakpan nga nagpangawat las 4:30 kahapon sang kagahon sa Minute Burger, Dalan Mabini, Barangay 40, siyudad sang Bacolod. Ang suspect ang ginkilala kay Jason Cordova, 22 anyos, residente sang Purok Pagasa, Barangay Estefania sa among syudad. Sunod kay Police Staff Sergeant Arnel Deles, liwat nga nadakpan si Cordova matapos ginlaot kag nakastiguhan sa mga bystanders antes gin-turnover sa mga kapulisan. Sa pagpangusisa sa otoridad, na-recover sa iyang isa ka kalibre 9mm homemade handgun kag si Cordova ang napreso karon sa custodial facility sa Police Station 6 kad nagapangtubang sa duha ka kaso nga pagpangawat kag paghupot sang illegal nga armas. Ditinido naman sa custodial facility sa Police Station 8 ang isa ka 53 anyos nga lalaki matapos nadakpan sa bawas operation. Malas 11:45 ang takna kagabi sa Purok Villa Esperanza, Barangay Tangub, siyudad sa Bacolod.
ang naarestong kilala kay Mark Anthony Nilay, residente sa among lugar. Sunog kay Police Major Jory Puerto, si Nilay ang nalista bilang street-level individual kag akto nga nagbuligya sa illegal nga droga sa operatiba sang kapulisan. Nakuha sa mga otoridad ang 3 ka elongated plastic sachet sa ginasuspetsyon shabu nga may ginabulubanta market value nga 10,000 pesos. Kag sa katapusan nga balita, lokal nagapadahan ng investigasyon sa kapulisan sa idalom sang Talisay City Police Station sa pagkilala sa duha ka magin-alegar hold-upper nga nagbiktima sa isa ka kolektor nga gin-alegar gin-hold-up. Nagligad nga adlaw sa Sitio Kabungahan, Barangay Concepcion, siyudad sang Talisay. Ang tagreklamo ang ginkilala kay Alvin Hirian, 24 anyos, nagapuyo sa Barangay Maninigon, siyudad sang Bayawan, Negros Oriental, kag kolektor sang Metro Bacolod, Drusi. Sa inisyal kapag pangusisa ni Police Major Jigger Jimeno, sakay si Hirian sa isa iya motorsiklo sang ginbalabagan sang duwa ka wala makilala nga suspect. Ginaligar nga gintayaan sang kutsilyo ang biktima kag nagdeklarar nga hold up. Nakuha sang ginaligar mga hold-upper ang 1,800 pesos ka kwarta, isa ka cellular phone, nagabili sang 6,000 ka pesos, kag iban pa nga kagamitan. Travel ban sa napulo ka pungsod ginpalawig sang Pilipinas. Samtang DOH ginakabig nga tip of the iceberg ang pagsaka sang COVID-19 cases sa pungsod. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Kag sa aton mga ka-aksyon, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon patayon aksyon radyo bakolod sa luto sa imo patayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang ginadampingan patayon aksyon radyo pagkolon nun kag Negros sanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw. Sige, di na ko to dampi kay naman. Dili sa kay kuano kay Dennis Tribunalo. Tito Boy, Tamyaw Kaliwat, Mama Kudi sa Barangay Kamindangan, si Palay City. Sa mama ni Dennis dira, good morning, Dennis Tribunalo, no? Sige, Action Doors. good morning man kay Marlene Artieda. Watching from Marlene's native Alihis. Ay, nabasa mo na nagili kagina. Kay Dri siya dason, no? Kaya no, kay Dennis, Tribunalo. Oo, siya di dayon dason. Hindi na tamya sa liwat ko ng liwat mo. Base, siguro ginliwat, yeah. Ephraim Aruz, good morning man. Suzette Alunan, good morning. Kay Iron Karambunay Senior. Good morning. Kag sa kananay niya, Motet. Motet, gali.
Kay Zamil Latifa, good morning man. Watching live from Mansi. Ano basa mo naman ita na Aksyon Boy? Gapon pa? Gani, tiyan mo, tidri ka nagbasa ho sa kay, kay ambal mo, dra ka nag-start. Kay Dennis. Punan ni si Dennis, ya. Ari natin sa kay Kuano, Alex Montesa, Wendell Abrinica. Sunda ba? Kay Wendell Abrinica, greet siya sa family Abrinica sa Canlaon City, kag sa Buena Royal, Barangay Estefania. Kita mo na? Yes, si sige, Maria go. Corazon na. Yes. Maria Corazon, Gumban. Morning Action Boy, now nakita na kita. Ay kalay, nakita. Dala sa may Bago City. Marilo Camento, good morning. Dala sa may Hermelinda Homes, Mansilingan. Good morning man kay Alex M. and sa tanan niya members ng Energy Fans Club. Debs Esmil, good morning. Dala sa may Vista Alegre. Josette Magua de los Reyes, good morning. Rosalina Arellano Espadero, Ronnie Villanueva, good morning sa HMOM Medical Specialty Center, Talisay City, sa ila doctors, nurses, and staff of course. Kag si asawa nga si Carol. Duwa ka bata niya nga si Ron Daniel, kag Divine Mary. Bless, mabuhay, Aksyon Radio. Okay, Melissa Montinola, Lester Ray Benitez, Cristel Niniel, John Vicente, good morning sa iyaman niya family dara sa Carabalan. And siya nagapamati sa may barangay Hagnaya, Hamindan, Capiz. Kay Baryoga Ray, good morning man sa imo sa may DSB. Kay Jeram Sigaton, good morning sa Sigaton family sa Manapla. Kag Clamor sa barangay Bakong. Sally Auke de Sousa, good morning man, watching from some village. Wow, August na. Hope and pray matapos ng COVID. Amen. Matapos na gina soon. Kaya Noami Jimenez, good morning. Domi Javier. Greet ko din sila'y family Javier sa Carmela Subdivision. Good morning man kay Miss Ana Sinoro. Reyna Bisete, good morning man. Shout out lang ko sa kay Nanay Gamay and Tatay Bordig. Always ka pamati sa inyo stasyon sa Sitio Hunob. Sang Isyo. Kawayan ni Goro, no? Sitio Hunob. Yes, good morning. Kaya good morning man Action Boy kay Ma'am Van Mayo and Doc Mayo, of course. Yes. Watching every day. Wala absent. May pa kami Goro reaction din ka. Absent si Ma'am Van. Wala. Ang inulahan tara ka. Ikabala ko mo nang sulod sa iyong mga brainy ka nga daan. Kaya si Miss Jinky, of course. Sila ni mga wala kadula, Bala Action Boy. Kami kadula. Pa kami yung sila yung wala niya. Kaya, din ako to. Kay Joaquina, Daryl Quanico, good morning man. Kay Reyna Bisete. Okay, ginsulit niya send. Sige, shout out sa tanang na taga Sitio Kawayan. Ay, Sitio Kawayan. Isyo Kawayan. Ano na, endorsement. Good morning kay RR. Bongga si RR. Wala may ara. Siya bala Panga Energy Fans Club. Ay, yan muna siya. Nakapamati ko one time sa iya nga live. May Panga Energy Fans Club. May Panga Energy Fans Club. Bongga si Panga RR. Si Basi ako sa ni Dennis ang copyright. Greet niya ganing president. Ginulat ko na hambal yung president si Dennis. Good morning man sa president sang Panga Energy Fans Club. Nga si... Abi ko si Dennis. Pero lain ang ginlawag ni Panga RR. Bongacious. Pero sa aton doon mga athlete dobla sa Olympics, mayong performance subong, no? Yes, This Balaction Olympics, Boy. Mayo gid ang performance, no? Petisyo, maaway na for gold. Buwas. Di ba la? August Buwas. 3. Si Yumer Marshall, August 5. maaway man for gold. Batok sa Ukraine. Since na ang Olympics started in 1924. 1924. Kag alin sa pagsugod sa Olympics, ang nakuha lagi nga medalya sa Pilipinas, silver abi ni Anthony Villanueva, silver ni Onyok Velasco, bronze medal ni Roel Velasco. Daw mo lang madumduman ko mo. Why pagid kita naka-gold for all 97 years, no? Pero subong nakauna gold si Heidelin Diaz.
may chance mag-gold si Nesty. Yumer Marshall kasi Nesty Peticio. Show, yes. Mayong performance sa Oh, kag may isa pa ito action boy si sino to gani man ang boxing man. Boxing man. Lalaki. Lalaki. Nalipat ko galing sa si yan eh. Sige lang. Carlos, di. Ha? Si Carlos Alafa, ano ganito? Sige, tanawon na. Standby na sa mga balita national. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:26, detalya na sang mga balita nasyonal. Ginpalawig ni Presidente Rodrigo Duterte ang travel restrictions sa 10 ka mapungsod umpisa Agosto 1 tungtod 15. Ginalakipan nini sang India, Pakistan, Nepal, Sri Lanka, Bangladesh, Oman, United Arab Emirates, Indonesia, Malaysia kag Thailand. Tuyo sa travel restrictions nga hindi na madugangan pang kanamuon sang may Delta variant sa pungsod. Napagawa naman ang Interagency Task Force ang bagong listahan sang green countries nga ginakabig low risk sa COVID-19. Kalakip na ang Albania, Kosovo, Hong Kong, Laos, Hungary, New Zealand, China, Australia, Brunei kag iban pa. Ang mga fully vaccinated Pinoy travelers gikan sa manasambit nga lugar ang magapaidalom sa 7-day facility quarantine kag COVID-19 test nga pagahimuon sa ika-5 nga adlaw. Ginakabig sa Department of Health nga isa lamang ka tip of the iceberg ang pagsaka sa COVID-19 cases sa Pilipinas. Sino kay Health Undersecretary kag Treatment Czar Leopoldo Vega, hindi man tanan nga ginapaidalom sa RT-PCR ang nagapositibo sa COVID-19. Dugang pa ni Vega, kinahanglan lang sa gobyerno nga maghimo sa nagakaigo nga tikang agud makontrol ang paglaptas sang kagaw. Aminado naman si Vega nga limitado pa ang kapasidad sa gobyerno nga ma-detect ang Delta COVID-19 variant. Sa sulod sang duha ka adlaw ang COVID-19 infection sa Pilipinas, ang nagdangat na sa masobro 8,000 bangod sa ginakabig pagdamo sa Delta variant cases sa Metro Manila kag iban pa nga probinsya. Ginapabura naman sa Department of Health ang pagpatigan sa house-to-house vaccination samtang naka-ECQ sa kalugar agud nga luwas nga pagkapabakuna sa mga pumuluyo batok sa COVID-19. Ginpahag ni DOH Undersecretary Maria Rosario Vergere nga makabulig man ang house-to-house vaccination para masiguro nga bakunado ang komunidad. Suno kay Vergere, mas luwas man ini bangod may mga tao lang nga magalibot sa mabalay sa baylo nga sila pa nagakadto sa vaccination sites kag maglinya sang malawig. Magluwas diri ginaduso man sa DOH ang pagpatigaan sa iban pang pamagi sa pagpangbakuna. Kaangay sa pag-schedule sang bakuna kapag patigaan sang lapnagon nga vaccination sites para masiguro nga may physical distancing.
Naghingyo ang Malacanang sa pumuluyo sa National Capital Region o NCR nga hindi pagamito na isa ka semana nga ligwa antisipatuman ang Enhanced Community Quarantine o ECQ sa pagpanic buying. Suno kay Presidential Spokesperson Harry Roque, wala sang rason para magpanic buying bangod bukas man ang mabalaklan. Mag-aumpisa ang ECQ sa NCR Agosto 6 tugto 20 2021. Ginpahayag ni Roque nga ang isa ka semana nga ligwang para sa pagplano, labi na sa maapektuhan nga negosyo. Ginklaro man niya nga wala pa sang dako nga pandam ang kagyara sa low risk sa gihapon ng NCR ka magapatuman lamang sa ECQ agud mapunggan ang pagtaas ng Delta variant sang COVID-19. Nagnegatibo sa COVID-19 si Vice Presidente Leni Robredo matapos nga ma-expose sa isa ka COVID-19 positive nga pasyente sa tinikdan nga semana. Suno kay Robredo, gilayon ini nag-quarantine ka nagpaidalom sa COVID-19 test. Pahayag ni Robredo, buwas akong karon nga daw Lunes, magabalik na ini sa trabaho. Ang Vice Presidente nagpaidalom man sa self-quarantine sa tumbulan sa Abril matapos ma-expose sa close-in security detail nga nagpositibo sa COVID-19. Kag sa katapusan nga balita national, natala na nga umpisahan sa Department of Education ang Brigada Eskwela para sa school year 2021-2022 sa Agosto 3. Sunod sa DepEd ang mangin tema sa Brigada Eskwela karon nga tuig, amo ang bayanihan para sa paaralan. Ginambitahan sa DepEd ang publiko nga virtual nga magtambong sa National Kick-Off Ceremony sa Brigada Eskwela nga patigayunon sa Agosto 3 sa pagpanguna sa SDO Tagum City sa DepEd Region 11 sa pagpanguna ni DepEd Secretary Lenore Briones. Ginalauman nga makahimo man sa kagalingon ni kick-off ceremony ang mga regional offices kag schools division offices sa ilatag sa mga lugar. Magalawig ang Brigada Eskwela tubtob sa Setyembre 30, 2021. Una na ang ginanunsyo sa DepEd nga ginaprobahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang pag-umpisa sa klase para sa school year 2021-2022 sa Setyembre 13. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:30. Happy birthday lang sa akong amigo karon nga adlaw, the Golden Boy, Kapitan Rodney Carmona sang Barangay Sumart. Okay? Birthday! Happy birthday, golden na si Kapitan no? Magluwas nga damo gold sa lawas, ti golden na ginang edad Happy birthday Kapradnea, no? Carmona. Standby na sa Action Report, second portion upod kay Action Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition upod gyapon sa inyo News Team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, Sa Bacolod Aksyon Radio. Hindi rin kuya kahambal ya. Tyrod ko nag... Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo